Pila ka mga iligal nga manugpangisda na dakpan sa Banwa sang istansya. Pagdumili sa pagkuha sang pila ka mga species ng isda sa Visayan Sea, may epekto bala sa supply sa merkado? Yan ang balita nga aton gintutukan. Nagapadayon ng iligal nga pagpangisda sa mga baybayon sang probinsya, ilabi na sa 5 distrito suno sa gobernador. Ginatanaw, posible tawag man sang kaimulon ang rason sang pila ka mga nadakpan kasunod man sa pagdumili sa pagkuha sang pila ka mga size sang isda sa Visayan Sea. Sa impormasyon sang provincial government, hindi manigar nga nabuhinan gid man ang supply sang isda sa merkado. Apang Mga problema kita like illegal fishing. Muna sa bungang ang kinahanglan tagid nga trabahoon. But within the province will not be facing one shortage sa supply. No, kaya siling law wala eh. dako ang papel sang tagsa ka LGU nga may kontribusyon sa fishing industry sa probinsya sa pagbantay sa mga pasaway nga nagapangisda. I was in Concepcion, Estancia, in 5th district para batsagon ini o tanawon kun kamusta ng implementation and support sang Concepcion no. Stricto ang pag-implementar sini nagbuhi na gani ang sulod sang isda. Sandig sa BFAR, ang mga madakpan nga nagakuha sang sardines kag mackerel ang magamultas sang 6,000 pesos pagkapreso sang 6 ka bulan tubtub 6 ka tuig kag pagkansela sang permit. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.